Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamu may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong sa bilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Madugay na kamo nga mag-abyan sang akon anak. Kag may salig na ako sa imo. Ugaling. O galing ano, Choy? Mahal mo siya. Apang wala ina nagakahulugan nga kamugid ang magadayunay sa ulihi. Mabudlay higugmao ng isa ka tawo nga sa lain nagatulok. Choy? Ginalaygayan ko lang ikaw, Lisa. Inday. Tungod hindi ako gusto nga masakitan ka. Hindi ako gusto nga masakitan ka sa akon anak. Tungod ginakabig ko naman ikaw nga daw sa tunay ko nga anak. Madamo gid nga salamat, Choy, ha? Pero, tilawan ko gihapon nga ihambal kay Ricardo ang balatyagon ko. Hindi na ako gusto nga magpakuno-kuno kag magbinutig sa atubang niya. Kung ano man gid ang isabat niya, batunon ko sang hugot. Bisan nga nagakahulugan ini, sang pagwasak sang kasing-kasing ko, Choy. Ate, sige. Mabilin ko anay ikaw diri, ha? Kay may idulong lang ako kay Pari Ingo. Mabalik lang ako na yun, Tay? Uy! Ricardo! Bisa ako, tay. Kaluyan ka sang mahal nga Diyos, anak. Sa din ka makadto, tay? Sa ilan ni Pariing ko, mabalik lang ako na yun. Ha? Hi! Oy, Lisa, bes. Mayo kay ari ka. Sugiran ko na lang sa lakat ko. Bes, dali ka. Bes! Ginakwat mo ako, wow! Ibutang ako, Bes! Ay, oo, gali, no? Uy, nga, doon nalipay ka nga makita ako, wow! May isugid ako sa imo, bes. Kay sigurado ako nga malipay ka. Ha? Ako man, maihambal man ako sa imo, Bes. Ate, sige. Ikaw anay mag-una, ha? Excited na ako nga mabatian. Nga isiling niya nga, Lisa, mahal ko ikaw. Ikaw anay best, Akwan,
Hindi abi ako makaibalo kung paano ko iniihambal sa imo. Sige na bala ihambal na. Lisa, bes, may nubya na ako. Ha? May nubya na ako. Ginasikrito ko na ini sa imo kay gusto ko nga sorpresahon ka. Bes, nasalapuan ko ng babae nga para sa akon. Nasalapuan ko na. Diyos ko. Dasagin tampa ako sa nabatian ko. Ba, bes? Nano ka? Nga daw sa naurungan ka, ho? Kag daw sa mahibi ka? Ano ina, ha? Tears of joy? Nalipay ako para sa imo, best. Sige mapauli na ako May cake gali ako nga dala dito. Ato sa lamisa sa kusina. Sige, mapauli na ako Bye-bye. Bes, may problema ba na? Ano tong isugid mo sa akon, man? Hindi mo na kinanglan nga mahibalan pa O sige na, malakat na ako. Ay, madali-tali ako pauli Bes, madali lang. Madali lang. Oh, kinbayatan niya ang kamot ko. Nakibalo ako nga may problema ka. Anong pulos ang aton pag-abyanay kung hindi ko man lang ikaw mahatagan sa advice? Ano balay na Ano tong ihambal mo sa akon? Ano may problema? Ikaw! Oh. Ikaw ang problema ko. Bes? Ano nga? Ngahaw, anong nabuhat ko? Wala kasang ginhimo. Apang ginpakamahal ko ikaw. Oh. Sobra ang pagpakamahal ko. Sobra pa sa isang kaabyan. Ano? Gani ikaw kag ang balatyagon ko. Amo ang problema ko. Kadamo man sa mga lalaki nga mahimo ko higugmaon. Apang nga sa imo pa nagpitik ang kasing-kasing ko. Ikaw pa nga best friend ko. Bes, sorry Sorry kung nasakit kong buot mo. Apang importante ka sa akon. Nakahibalo kagig nga palangga ko ikaw. Tuot ginakabig ko na ikaw nga utod ko. Tama na, Ricardo. Ginadugangan mo lang ang kasakit nga ginamatya ko. Kag wala kasang dapat nga pangayuan sa sorry. Tungod, ako ang nagpakatanga sa paghigugma sa imo. Nagalaam mo ko nga sa pila ka adlaw. Hindi lang utod ang pagkabig mo sa akon, Ricardo. May pagbago bala sa pag-upod naton? Bilang suod ni mag-abyan? Mag-best friend gihapon kita. Hindi bala? Ha? Oo naman. Mag-best friend kita gihapon. Kinahanglan ko lang kalimtan ang tanan. Kung ano man ang nabatyagan ko sa imo. Sige Wala git man sang magbago. Nag-amoy na ang sakit. Tungod tubtob sa noo. Hindi magbago ang pagtamod mo sa akon bilang abyan. Nang? Daw malipayon ka gigkatama ba? Halos ang tanan nga mga kabulig. Ginabugno mo gid. Ano? Nag-date naman bala ka mga duha ni Ricardo? Hindi lang kay nag-date, kundi nobyo ko na siya. Oh, ay wow! Bawa, nakilig man ko ba? Boss, hindi ka magahod. Basi kung mabatian ka ni Papa.
Hindi gani, ang mayorduma nga si Soledad. Sip-sip nga daan na kay papa eh. Nang, nalipay gid ako para sa imo. Uti, saan mo siya ipakilala kay papa? Hindi ako makahibalo kung paano ko ihambal kay papa ang bahin diri. Kahibalo ka naman sa iya. Ay, oo no. Sa subong, isikrito lang anay naton ini. Mahulat lang ako sa gusto nga tion para itampad ini kay papa. Nang, nakahibalo ka gid. Nga wala sang sekreto nga hindi mabuyagyag. Kag paano na lang? Kag ano na lang ang matabo? Kung makahibalo sini si papa. Inaang wala ko mahibalaan. Apang magpangako ka ha? Wala ka sang iban nga sugiran sini. Kag ako ang bahala kay papa. Sa subong, kinahanglan mangin malipayon anay ako sa luyo ni Ricardo. Pero, paano kung mamatok si papa sa inyo nga relasyon? Kung makahibalo siya? Rita, ibaylo ko ang manggad naton. Makaupod ko lang si Ricardo. Nang? Una nga bulan subong sa nga atong relasyon. Ganit ka plano ako. Ipakilala ka na kay tatay ko. Gusto ko nga magkilalahin na kamo sa Mayo eh. Sige. Ikaw ang bahala. Ricardo, ginakulbaan ako sa mangin reaksyon ni tatay mo sa akon. Hindi ka magkabalaka. Tandaan mo kabahin ka na sa ngamon pamilya. Kaya sigurado ako nga malipay si tatay kung makita ka niya. Kung daw ano katahom sa mangin umahagad niya. Tubdob subong, ginainto mo gihapon ako ha. Kag ako naman, nagapati man sa imo. Wala ko ikaw ginainto, no? Ang tanang nga ginahambal ko, matuod. Oh, ari na kita. Madali lang. Kaayuhon ko ana ang buhok ko. Uy, hindi ako pagkadlawi ha. Kay ginakulbaan bala ko kay tatay mo. Kay ginhambalan ka na gid. Nga hindi mo na kinahanglan pa nga magpagwapa. Kay gwapa ka na nga daan. Madali lang ha. Manaog ako dito sa jeep. Ulata ako ha. Kay alalayan ko ikaw nga makapanaog. Tay, siya si Kunching. Siyang ginasiling ko sa imo nga mangin umagad mo sa palabuton. Abaw, katahom sang bata nga ini. Dali, magpungko ka na inday. Ay hala, nalimtan ko ang dala ko nga cake sa jeep. Madali lang ha, kay kuhaon ko. Ay, hindi na. Ako na lang. Magulat ka lang diri ha. Simple lang ang kabuhi nila ni Ricardo. Apang
makita ko nga kontento na sila kung ano ang may ara sa ila. Kung pareho lang kung tani si Papa sa amay ni Ricardo. Kung tani, may kahilwayan man kami nga mag-utod. Ba? Ang laragoy sa picture frame? Anay ka pala, palapitan ko. Ba? Isa ka babae? Kag may kaupod siya nga bata nga lalaki? Kag kanami isang ilang ayuhong? Mag-inom ka anay sa tubig, Inday. Salamat, Gid. Ba, ginatanaw mo gali ang laragway? Katahom sa iya, hindi bala? Oo. Siya ba lang ilo ni Ricardo? Oo. High school pa lang si Ricardo. Sang madula ang iya iloy. Wala ka na bala ng pangasawa sang napatay ang asawa mo? Wala na. Nga man. Tungod siya lang ang babae nga ginpakamahal ko. Hindi ako gusto nga buhaton nga panabon sa buslot ang iban nga mga babae. Gindala na ni Emma ang akon kasing-kasing sa langit. Kag hindi ko ini pag-ihatag sa iban. Siya lang ang akon higugmaon, tubtob sa pihak na kinabuhi. Magabian sa dagarinyos pagkamati ang magabatahong sukpon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yan
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon... Kamusta ka na? Hindi kaya magsapat. Si Ivan, halos wala na siya makalin sa atubang sa mga abyan niya. Nagainom sila. Kag masadya sila nga nagabalita ay. Kag si Leia, ara man sa luyo ni Manong. Samtang ako ya,
daw na out of place na ako. Ay, malakat-lakat ako ah. Ako na lang ang malingaw sa kaugalingon ko. Nagalakat ako. Apang wala ako makahibalo kung sa diin ako mapadulong. Apang siguro, ginaagyan man ini diri sa mga tawo. Ano ato man? May nabatian ako nga daw nabali nga sanga? Daw nalapakan? Dakop ka! Ivan, kinakot mo ako? Ibutang ako! Ano ka ba naman? Okay, ibutang ko ikaw. Inablang isugata mo sa akon, Ginbutang matuod niya ako. Apang ginauyatan man niya ang kamot ko. Karika, dito kita sa subaw. Aragay! Ano ka man? Kasakit ang kamot ko, oh. Buyi ako. Maghipos ka. Tugod mapukaw mo gano'n ng mga pispis sa kagabihon tungod sa kagahod mo, ha? Madali lang na. Tiubahon ko nga akong jacket. Kagihapin sa hilamon. Halika, ihapin ko ha. Oh, ara na. Nagpungko siya sa ginapin niya nga jacket. Karika, magbungko ka diri sa tupad ko. Diri. Kinuyata naman niya nga akong kamot. Ivan, mabalik na lang kita sa inyo ah. Basi bala kung ginapangita ka na nila. Sigurado ako na hindi nila kita makita diri. Tugod wala sang mapinsar sa ilang na diri kita nagkadto. Sige na. Magbungko ka na diri sa tupad ko. Dali. Nakausdang gid ako. Sang ginputong niya ako. Kag nadulaan naman ako sang balansi. Kinakos niya ako. Kag ginpahigda sa hilamon. Buyi ako, Ivan. Ngabla na mo kasi na permi. Huwag lang kita nakitaya. Tapos mo sining isugata mo sa akon? Nga, paibay ka na ba lang boyfriend? May kinbaylo ka na bala sa akon? Ha? Jerly? Kinuyatan niya ako sa baba. Ivan, buyi ako. Mabalik na lang kita sa inyo, ay. Kay basi bala kung ginapangitan ako ni Manong Albert. Sweetheart? Nano, ha? Kinasakitan ako sa niya mga halok sa opon. Lain ining halok niya. 2 katuig nang nakaligad. Tama na! Tama na! Sakit sa bibig ko. Kag napila sa kinuha. Nagdugo.
Nagpadukan ka sa musad to. Naakig na ako sa ginapakita mo eh. Naakig ako sa ginapakita mo kapag welcome sa akin. Ganangin mabugnaw ka na. Hindi ka maglaom. Nasugot taon ko ikaw sang with open arms. Kag may matamis ngayom. Matapos ka mo nga maghalok ka ni Sabrina sa tubang namon. Ano? Anong kinakadlaw mo sa ginahambal ko? Nagpangimon ka? Naugot ako sa imo. Naugot ako sa imo, Ivan. Dali ka ni dire. Dali ka. Sweetheart, hindi ka dapat magpangimon kay Sabrina. Wala kami sang relasyon nga duha. Madugay na tapos ang tanan sa mga duha. Wala sang relasyon? Matapos ka mo nga maghalok kanay sa atubang sa madamo nga bisita? Koreksyon. Wala kami naghalukanay. Ginhalukan niya ako. Kung makibalo ka maglantaw, manutis mo nga wala ko nagbalo sa halok niya. Himali ko. Kag hindi ka niya paghalukan sang amusad to, kung wala siya sang pagtamod sa imo. Magbati ka sa akon, sweetheart. Amugod sina si Sabrina. Naanad na ako sinasaya. Kaga, hindi lang sa akon siya nag-amo sina. Madamo pa. Sweetheart, subong na kita na kita ay. Tapos, iba niya taong ginambalan nato. Hambalan nato ng bahin sa ato katuwa. Bahin sa imo. O ano na, kamusta ka na ha? May nariyagan ka na blang nga iban? Nagtuman ako sang pangako ko sa imo, no? Gusto ka. Kagtulog ka mga bituon sa langit, oh. Na, kadamo sa mga bituon. Daw nagaugyan sila sa aton nga duha. Right setting for romance. Two lovers under the moonlight. Hindi kita lovers, no? We will be tonight. Sweetheart. Lain ang paakin niya sa paghalok sa akon. May tala na ini nga pag-angka. Hindi ba lang nag-promise ako sa inyo? Nahatagan ko ikaw sa real kiss? Kung mag-edad ka na? Amo na ning tiyo. Ivan. Yes, sweetheart. Amo na ini. And I'm sorry. Hindi ko na mapunggan ang kaugalingon ko. Gusto ko na nga ipabatsyag sa imo. Kaya pasugti ako. Pasugti ako, sweetheart. Ivan. I love you too, Ivan. Sige na. Kayo ng kaugalingon mo. Mabalik na kita sa balay. Isugid naton sa ila ang bahin sa aton. Hindi, Ivan. Ha?
Hindi, anay. Okay. It's alright. Gali. Madula ko dito sa Pilipinas sa sulod sa nga ng kabulan. Kaya ipadala ko sa kumpanya namon sa isa ka training school dito sa iba niya pungsod. Kaya pabalik ko, mapakasal kita. Oh, hi! Sa din ka mo naghalin? Kaya na pa ako diri apang wala ko ka mo nakita. Dala lang sa higad-higad Ay, Diyos ko, Ivan. Wala ka gihapon ng gabago. Abi mo, Jerly, Ivan is a natural charmer. Kag bolero pa. Kagon ako sa imo? Hindi ko pagpatihan ang ano mga ihambal niya sa imo. He will break your heart. Pareho sang ginhimo niya sa akon. Galing. Anad na ako sa darling ko ngayon Sabrina, gusto ko na ganidra ha? Basi kung magpati pa karon si Jerly sa imo. Oh, dapat lang. Hindi ba na, Jer? Ivan, wala pa bala ako makakaon. Updi ako. Please. Kabuang gid bala sa akon mo. Hindi ako makatulog. Nagabalik-balik sa kaisipan ko ang nagpatunga sa amo ni Ivan kaina sa suba. Malipayon gid ako. Kag in 7 months time, mapakasal na kami. Kag sigurado ako na hindi mamatok ang mga ginikanan ko kung magtampad ni sa Ivan sa ila. Ay, kag nabatsyagan ko. Daw nadula naman ang kaimon ko kay Sabrina. Tungod nga ako ang ipakasal ni Ivan. Kag okay lang sa akon. Kung magkaupod sila gihapon nga duha, nga magbalik sa Manila sa madason nga simana. Hala? Do si Sabrina may nang kaupod ni Gina, ho? Uy, siya gid. Naangari siya diri? Hindi ba lang ato siya sa Manila? Amo matuod. Oh, ari na sila, ho? Hi, girls! Imbitado ko no kita sa ila subong mga girls. Hindi ba lang nga nagbalik na kamo sa Manila? Aba ho, pero nagpauli ako diri. Actually, kagabi lang ako nag-abot. Kaya may hikuton ako nga papeles para sa pagkadto ko sa States. Kadto ka mo sa balay karon sa hapon ha? Mabarbecue kita. Dara na lang despedida ko Oh, ano girls? Oh, Kwan. Please. Nagluto ba na ako sa spaghetti? Sige na lang gani Agyo na lang ninyo ako karon Lia ha? Okay
Didto ko na lang kamuhulaton sa ila. Kay lapit lang ang akon balay didto eh. Ate, okay na ha? Hulaton ko kamo dito. Ate, sige ah. Sige. Mapauli na ako. Maupo dala ako sa imo, Sabrina. Bye-bye, girls. Bye. Makailinit bala ining si Gina mo. Pwede man ibalibad na lang niya kita. Hindi bala? Sige na lang ah. Nakahibalo ka naman sa amiga naton nga ina. Mahuyugon sa gadirings. Ano pa be? Magluwas lang kung balibad lang niya ina kay mami niya. Para nga makadate sila sang boyfriend niya. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, so nagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Charlie, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet.
And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Busing, wala ko makaipalo kung sino abing nag-adoptar eh. Pero kung gusto mo, Busing, suguran ko na sa pagpangita. Ay, hindi na. Pabahiin na lang ang bastardo nga to. Apang madamo pa ko sang buluhaton. Kung na mo, Busing, bayaran mo na kami. May ginbaldog bala ako kung parte sa balayaran ang hambalan? Ha? Wala, Busing eh. Kung na mo maghulat ka. Kaysa hindi madugay, makakamol ka na sang kwarta. Aragit balagin sila sa imo ni Sheila? May kadtuan lang siya kuno sa makadali. Dasun daddy, nagsiling siya nga mabalik man sa dayon. Ano ba lang natabo man? Nga ba lang wala pa siya makabalik? Robin, dili ka lang anay ha. Makatuanay ko kay Susing. Mamangkot ako sa iya ko nakita niya si Sheila. Oo, daddy. Amo pa lang yung natabo. Nga wala siya makapaalam sa akon. Amo pagidang ini. Kaginakulbaan ako. Nga aayhan? Nakita ko si daddy. Nagapaminta na naman siya. Kag nagatulok sa malayo. Nagahulat siya nga makabalik si Mama Sheila. Amo maninang nakita ko sa iya sang mapatay si Mama. Permi lang siya masubo kag nagapaminta na. Kag daw nalimtanan niya ako. Kag basi amo man siniyang matabo. Basi hindi naman magbalik si Mama Sheila. Kag magpangasubo naman si Daddy. Kag dasun, pati ako. Malimtan man niya. Ay, Mama Sheila,
magpauli ka na. Magbalik ka na sa amon. Palangga ko man ikaw, Mama Sheila. Kung tani, magbalik ka na. Gusto ko magbalik ka na. Magbalik ka na sa amo ni Daddy ko. Magbalik ka na, Mama Sheila. Ay, pila na kabulan nga wala makabalik si Marta o kung si Ellen. Wala ako makahibalo kundi na sila. Kung sa bagay, naanad naman ako nga mag-isahan nun. Halin pa sang una. Apang sang mag-abot dire si Ellen, kag amuman si Marta. Hinali lang nga nagsadya nga kon kabuhi. Labi pa sang matawo si Michael. Ay, kamusta na ayhan siya? Nahilaw na gid ako sa ila. Nahidlaw na gid ako. Wala gid ako maguna-una. Nga amo ato ang katapusan ko nga pagkakita kay Ellen kag kay Michael. Nagsiling si Ellen nga malagaw lang sila ni Michael. Kag si Michael nagasakay sa iyang stroller. Apang nakita ko may dala siya nga bag. Siling niya may unod ato nga hampanganan ni Michael. Kay base bala kung madugayan sila sa pagmamasyar sa park. Amo gali. Hindi lang ako makatulog, Nora. Nga base may nahimo ako nga sala nga wala nila maluyagi. Wala man ako makabati. Nga abo ina ang ginasiling ni Ellen. Ang matuod, nagsiling siya, nga bahala na kuno ako nga magtulutan-aw sa imo. Amo gali. Salamat kun amo, Nora. Bisan anhon ko sa pagpanumdom. Wala gid ako sang may nadumduman niya kabangdanan nga palayuan ako ni Marta kag ni Ellen. Kag sa pamatsyag ko, nagasakit ang buot ko sa ginhimo nila nga duha. Ginpalangga ko si Marta nga daw sa tunay ko nga anak. Kag ginpalangga ko man si Michael bilang apo.
Amo pa sining ilay balo sa akon. Amo pa sini. Ano ini? Dahil lang nagsakit ang dughan ko. Sakit gid. Ang bulong ko. Kuhaon ko ang bulong ko. Si Romna. Pero wala paghihapon nagasanag ang balay ni Bob. Ay, madulom na sa hindi madugay. Nga aman, ano ang natabo? Ay, kantuan ko siya, abi. Ara ka baladira? Uy, wala siya nagasabat. Pero nakita ko nga nagsaka sa kaina. Apang wala pa siya makasindi sang iya suga. Masulod na lang ako Ara. Natulod ko na ang pertahan sa iya balay. Bob! Bob! Diin ka! Nga ang wala mo pagpasigaha ang mga suga. Oho? Madulom na? Bob! Ay! Nga ang adira ka nagtulog sa salog? O hindi. Nga ang nagtulog siya sa salog? Aday ka. Uy, nawala na siya nagahulag. Ano ini? Palapitan ko siya. Bob! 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 Ay, naano ka? Bob! Uy, hala. Lipong siya. Wala siya sang animo. Salamat gid sa imo, Nora. Kung hindi sa imo, wala na siguro ako maumpawi. Ay, hindi ka baghambal sang subong sinabab. Ay, pero siya diin na si Ellen kag ang bata? Wala man gani ako makahibalo. Wala siya makapadala sang sulat sa akon. Pariho sa ginsiling niya. Amuman si Marta. Basi kung maginhimo lang siya nga tama ka importante. Magulat ka lang sa iya, Bob. Ano pa abi ang nabuhat ko? Kundi ang maghulat sa ila. Ay, salamat. Salamat kay nakakita na ako sang obra. Nakakita na ako sang obra sa banwa nga gisaylohan ko. Oy, Michael, anak ko. Matuman gid ang akon handom.
Nga ang tanan, buhaton ko gid para sa imo. Kung makasugod na ako sa akon obra, baklan ko ikaw sa mga manami nga hampanganan. Oo, matuod din na. Baklan ko ikaw sang tanan nga gusto mo. Kag hindi lang ina. Kung magdako ka na, paeskwelahon ko ikaw sa pinakadako nga universidad. Kag magadako ka, nga gwapo kag maalam nga lalaki. Oo. Amo ina ang gusto ko sa imo magdako ka. Amo ina. Bangod ikaw, bugtong ko lang nga anak. Ay. Sorry lang, Marta. Apang kinahanglan nga buhaton ko ini. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1